Kalayaang pinaglaban, bukang bibig mong binibigkas, kasarinlay nakamtan dahil sa dugong ibinuwis. Kasama ng mga luha, taghoy pagod at hinagpis. Nahan ka na sa iyong kinalalagyan, sa gitna ng makabuluhan, makulay mong kasaysayan. Ipadama't ipagbunyi at panatiliing laging gising, makabayang mithiin ng puso, diwa't damdamin. Malaya ka na, Pilipino, kagitingan mo'y isisip. Good morning, Tatak Ilonggo. Good morning, Philippines. Today is June 12, 2016, and we are here at Plaza Libertad, and you are watching the Independence Day coverage of Tatak Ilonggo. Today marks the 108th year Independence Day celebration of the Philippines. Independence Day ang aton nga annual national holiday. Amuna nga nagather diri subong sa Plaza Libertad ang mga employees of the Iloilo City government. It is to commemorate the Declaration of Independence Day sa Philippines, which we observe every June 12 of the year. Good morning, Iloilo. Good morning sa mga televiewers nato, and happy Independence Day. Subo nga adlaw ginasulog nato na ika-118 nga kahilwayan sa pungsod Pilipinas, and we're very lucky to have with us sa subo nga aga nga ato sining acting mayor, Mayor Joe Espinosa. Sir, ang imo sining nga mensahe sa mga Ilonggo? May nga agagid sa aton mga televiewers kaga mayo gidining ang aton nga pag-celebrar sang aton nga 118th Independence Day celebration. Kag ini isa ka dako gid nga selebrasyon nga kinahanglan ang tanan nga Pilipino, tigulang man o bata, nga kinahanglan ibutang gid sa tagpusoon kay ang ining independensya nga nakuha naton hindi ni overnight, no. Halin ini sang ginatos ka tuig under bandage kita sa mga conquerors naton, asa makuha naton ini kag hasta kag nagresulta ini tungod man sa mga sakripisyo sang aton mga ninuno, ang pagkamatay nila, ang pagdedikar man nila para makuha naton ini nga independensya nga kita mismo ang nagapadalagan sa aton gobyerno kag ginatambal lang by the people, for the people. So, kinahanglan din naton selebrahon ini kag kinahanglan i-inculcate din naton sa aton mga pumuluyo ang love of country, no, ang simbolo sa aton country, aton love of flag, ang aton national anthem, kag of course ang kinahanglan ang pagpalangga naton sa aton pungsod iga tutok gid sa tigipuso. Subong mayara kita sa nga simple lang nga selebrasyon, no? Sande gini sa kagustuhan sa aton sin nga incoming President-elect Duterte nga dapat simple lang ang tanan-tanan nga mga selebrasyon. Yes, so simple lang kag as a matter of fact do ining ato ni do umaliguro pinaka simple nga pero with symbolism kag with pride nga pagselebrar. So gani sa aton mga televiewers dira, no, I think we should ponder, no, and internalize ang what is happening sa aton adlaw subong. This is our national day, no? This is the highest day sang aton nga republika kag ang pinaka kinahanglan tarupang don gid naton adlaw kay ini tanan. This encompasses what we are, who we are, and what we will be. So kinahanglan gid nga tagaan naton importansya ang aton independensya. Madamo gid nga salamat, Acting Mayor. Kag we'll see you later, no, sa aton sining nga pagtakop sa programa. So nabatian si Acting Mayor Espinosa sa sining malipot nga panugdaon at is magsugod ang programa. And sa dugay-dugay aton sining mga bisita, aton mga interview aton sining OIC nga division head sa aton sining division of Iloilo City, si Dr. Zamora. Sigaw sa buong mundo, sa buong mundo, kasarinlan at kalayaan, hinding-hindi pababayaan, taglay ang bagong anyo ng pag-asa. Pilipino, aking kapatid, mabuhay ka.
pagsuon ko nga adiri sa Plaza Libertad naga-celebrate ang mga employees ng Iloilo City Government. Ini bangod nga diri mismo sa Plaza Libertad naka-witness ang mga Ilonggos sang pag-surrender sa mga Espanyol sa Ilonggo sa revolutionaries. Morning, and it's a very significant and joyous celebration of Independence Day. Ma'am, ang pamangkot ko lang, paano natin ipahanumdum sa mga kabataan ang kaimportante, ang significance ng Independence Day? Ang importansya sa Independence Day aton nga gina-impart sa atong kabataan kay ini lakip man sa aton curriculum. Kinatudlo man naton ini sa aton nga eskwelahan. Kag of course, ginatagaan ginaton importansya ang ginhimo sa aton nga mga heroes kag sumuko sa mga pumuluyo sang una para ini maagom. Ladies and gentlemen, Gani please nga rise ini for the kinahanglan gid Philippine nga national i-celebrate naton tanan. Thank you very much, kid ma'am. Kag magasugat sa nga programa. So ladies and gentlemen, let us all welcome the celebration of the Iloilo City Government of the 118th year Independence Day of the Philippines. Alag ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Upang hinirang, doon ka nang magiging. Sa manlulupi, di ka pa sisiin. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit ng buka. May dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niyang kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw na hatid pagsinta ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga ating ang mamatay ng dahil sa'yo.
Thank you. Good morning, ladies and gentlemen and honored guests. Good morning, Iloilo City. We are here celebrating our 118th Independence Day. We are here at Plaza Libertad, formerly called Plaza Alfonso XII. Right at the center of our beloved Iloilo City, this is where the flag of the First Philippine Republic was raised in triumph after Spain surrendered Iloilo, her last capital on the island, to the revolutionaries led by General Martin Delgado on Christmas Day 1898. Now let us welcome the ECD Dance Company for their intermission number.
That was beautiful, bringing us back to the good old times. And now, let us welcome our dear Independence Day speaker, Acting Mayor, Honorable Jose Espinosa III. Mayong aga, morning. It's a happy day. So to one and all, happy 118th National Day, Independence Day, our Independence Day. But before I start, I would like to acknowledge our special guests this morning. First of all, I would like to acknowledge the members of the City Council. Ari diri ang aton konsehal, Jeffrey Ganson, palakpakan tagid siya. Ari mandiri ang konsehal naton, ang isa babae naton si Dr. Candice Tupas, palakpakan tagid siya. Si Councilor Eli Istante, palakpakan taman siya. Kag of course si Jay Treñas, palakpakan taman siya. Also, ari mandiri ang aton acting chief sang aton Regional Police Community Relations Division, si Police Superintendent Marcelo Bolivar, palakpakan tagid siya. Kag thank you gid sang pagpahulam nyo sa amon sang banda kag sang aton honor guard sa ining celebration. Also, we'd like to acknowledge ang aton Senior Superintendent, ang aton bag-ong City Director, si Zacarias Cañeso, palakpakan tagid siya. Partner gina sila ni Paul Dugay-Dugay sa Ledesma ang aton PIDEA. Also, we'd like to acknowledge the Western Visayas Masonic District sa Region 6, palakpakan tagid sila. Ang aton mga veterano, ang aton Federation of Veterans of the Philippines and Sons and Daughters, palakpakan tagid sila. Ang aton mga department heads under sa kay Colonel Norlito Bautista, mga department heads naton. Ang aton nga mga schools principals, no, nga ari man diri kag mga maestra nga ari diri subong, headed by aton School Superintendent Clarissa Zamora, palakpakan tagid sila. Ma'am, good morning. Ang aton nga mga Boy Scouts of the Philippines, palakpakan tagid ang future leaders of our country. Ang aton Girl Scouts, ang aton nga mga executive assistants nga ari diri, ang mga aton pagid mga iban nga mga bisita, mga department heads, regional directors, members of the judiciary, members of the prosecution, kag sa aton tanan-tanan diri sa mga empleyado sa City Hall, sa aton nga PNP, kag sa tanan-tanan mayong agagid. Sang paghambal sa akon nga ako, that I will be the one who will be delivering this message. Dagin problema gid ako kay balaan gina ni Ma'am Ruth kag ni Ma'am Rems nga that I don't usually write my speech. I deliver my speech spontaneously, but I have to because now we are celebrating this celebration, which is simultaneously celebrated throughout our country. And as a matter of fact, our mayor is in New York now to bring our dinagyang in that celebration in New York so that they can savor what it is to be in the Philippines, especially Iloilo City, in commemoration also in their celebration of our Independence Day in New York City and in Washington. So our mayor is not around, but he is still working for all of us in our city. Today, sa aton nga celebration, I was pondering what will be my speech last night because I made my speech only last night, 3 o'clock. And what will I be telling you? I told myself, I will be talking today in our Independence Day, love of country,
patriotism, martyrdom. But before that, I have made a research that I will give you the history of our republic kay kinahanglan kilala naton kung sino na kita in the first place. Because we will never know kung ano himuon ta in the future if you don't know where you came from. You should know your history. So, I will capsulize our history in 20 or 10 minutes. The whole history of our country. Well, in theory, Filipinos started, by the way, to the commander, please call for a tikas pahinga. Okay. In theory, according to historians, we as Filipinos, as inhabitants of this archipelago, came from two theories. One, because of the migration theory, nga kita kuno naglakat, halin sa land bridges, nagkadto diri, kag diri kita subong nahimo. Ikaduha, nga theory which is the evolution theory, naghahambal nga kita, ari na diri kaupod kita, nahimo nga nag-evolve, kag parehos kita sa China man and sa Java man, pareha sa aton sa Tabon cavemen nga nahimo sa aton. So that is where we started. Of course, in the 3rd century, nagkadto diri ang mga Chinese and mga Muslims in Mindanao and in Luzon. And of course, after that came the Spaniards. 1521, Magellan came to the Philippines, named our archipelago San Lazaro. He died in Mactan because of Lapu-Lapu. I think you know that. And after Lapu-Lapu, the Spaniards continued to colonize Philippines, sent Roy Lopez de Villalobos, and named our country Philippines in honor of Philip II of Spain. I think si Ma'am kabalo sila, mga maestra naton. In the next 356 years, we were under Spaniards as we were colonized by them. Then by the late 1896, propaganda movement started with Rizal and of course our very own Graciano Lopezana, La Solidaridad, and Rizal was executed in 1896. Then came the KKK. Andres Bonifacio attacked San Juan. He failed. Emilio Aguinaldo was successful in defeating the Guardia Civil in Cavite. Aguinaldo was elected head of the Katipunan because that. And of course, there were two factions. Balaan nyo na. The Magdiwa and the Magdalo. Aguinaldo, because of their disagreement with Aguinaldo, Bonifacio was executed because of the orders of Aguinaldo. I think all of you know that. Then, Aguinaldo drafted the Constitution in Biak na Bato, 1897. There was an impasse between Aguinaldo and Spain after negotiations, amnesty, payment of $800,000. Aguinaldo went into exile in Hong Kong. I don't know why, but anyway, it is in the books. After that, Spanish-American War started. Admiral Dewey of the United States invaded Manila, defeated Spain under the Treaty of Spain of 1898. Under a payment of $20 million, Philippines was ceded to the Americans. Aguinaldo declared independence June 12, 1898. That is why we are now celebrating. The Americans opposed that declaration, declared war with Aguinaldo. Then Aguinaldo was captured
and declared his allegiance to the Americans. Then, Howard Taft arrived in our country, the first U.S. Governor General, 1898. Then there was this Jones Law, 1916, which established the Philippine legislature having the Senate and Congress, lower house. Then came the Tidings-McDuffie Act, establishing the Philippine Commonwealth, promised independence in 1946, and provided for the election of a Commonwealth President. There was an election in 1935. Ang nagdaog dito, balaan nyo na, si Manuel L. Quezon, defeating ang kanagdalagan sa ito nga kontra nga duha nga very notable, defeating Aguinaldo and the founder of the Aglipay Church, Mr. Aglipay. Nagpadalagan na sila presidente para mangin presidente sa Philippine Commonwealth, pero pinerde sila ni Manuel Quezon nga mistizo. Okay? So after that, July 4, then came the Japanese occupation. 1942, nag-abot na rin hapon, nagpalagyo ang Amerikano, ginbilin si Jose P. Laurel to act as caretaker. Then, after the war, that is why there is no prosecution sa aton nga mga collaborators sa Hapon, because there was a general amnesty issued by General Douglas MacArthur nga wala sa mai-prosecute nga nag-collaborate sa Japanese during their occupancy or your occupation in the Philippines. Pagkatapos sina, nagbalik, napatay si Quezon sa Amerika. When they came back to land, that landed in Leyte, it was General MacArthur and our president who succeeded President Osmeña. After that, pagkatapos na sa 1946, came July 4, 1946, they came the first Philippine Republic. Ang aton nga presidente nga una, ang tatay ni Mar Rojas, ang lolo ni Mar Rojas, nga si Manuel Rojas. Pero nationalista to saya. Then, his vice president was Elpidio Quirino. May problema, the big problem this time and that time was the Hukbalahaps. Nga nag-away sa mga Hapon, pero kay disgruntled, kin-continue nila and they became the Hukbalahaps. Pagkatapos, nga napatay, kag si Elpidio Quirino became president, he was defeated by the popular President Magsaysay. Sa Magsaysay, kaya because he was the National Secretary of National Defense who defeated the Hukbalahap, he was elected as president. Magsaysay Mambo to the old. Then, accidentally or intentionally or whatever, our President Magsaysay died on a plane crash. Napatay siya, and he was succeeded by Carlos P. Garcia. This is where the Filipino First policy started. Ang Filipino First policy nga unagi kuno ang Pilipino. Si Elpidio Quirino, to yung issue sa iya to that time was the gold Orinola. That was his why he was defeated. Okay, so under the leadership of Garcia, the U.S. bases was shortened, the lease from 99 years to 25 years. Okay, after Garcia came Diosdado Macapagal, who changed because before ang aton celebration sang aton Independence Day was always July 4 nga iparehas sa iya sang pagselebrar sang Amerika sang ilang nga man Independence Day or National Day. So Diosdado Macapagal changed it and followed the declaration of Emilio Aguinaldo. And during his declaration, Aguinaldo was still present in 1962. So, amoy na ang mga historia kag of course ang madason
nga banata sa aton istorya was the martial law years. Many, by virtue of a proclamation, Marcos proclaimed martial law throughout the country. Damo ang nagkalamatay, damo ang nagkaladula, kag we were under a dictatorship for more than several decades. Pagkatapos, Senator Benigno Aquino was assassinated, and after he was assassinated, then came the post-Marcos era, which is 1986, the People's Revolution era. Then, when we taught the world a lesson of democracy. Nga ang mga kun pumuluyo, kung hindi nagid kag maghambal na tama na, sobra na, they can change even dictatorship in our country. We taught the world of how to democratize. We were now teachers of democracy and not students anymore. After that, Cory Aquino formulated in 1987 Constitution, the Constitution that we are still following, and restored Congress. Pagkatapos siya, he picked General Ramos to be the president, and economic prosperity started, especially our problems in economy and in electricity. Pagkatapos ni Ramos, era became president. Pag-presidente niya, 2 years lang, kay gin, people power man siya, tungod of corruption and mga hinimuan nga which were not true to his office as president. He was succeeded by Gloria Macapagal Arroyo, and Gloria Macapagal Arroyo served for about 8 years. But now Gloria Macapagal Arroyo is in jail. And after Gloria Macapagal Arroyo, we have Ninoy Aquino, who is ending his term of office this June 30, and next June 30, 2016, we will have a new president in the person of Rudy Digong Duterte. So that is your history in capsule. So today, nga ginarate ko to, kay are we truly independent? Maybe in our form of government and sovereignty, we are independent. But are we independent sa aton mga problema that we are now facing in this country? Number one, I was listening to our Director of PDEA yesterday. Do mahibi siya sang problema sang aton nga bungsod, sang aton mga syudad about drugs. So, isa ina ka problema nga makahambal kita, we are still not independent to that problem. We have to work together. Ang hambal sa aton, kita nga mga sibilyan, kita nga mga pumuluyo, nga waay gani gapake kung anong gahinabo, kung anong problema naton sa drug, kung hindi mismo ang imo pamilya ang matupan sang problema. Then, that will be the time nga maghambal pa. Una mo pa ang hambalon, anong ginahimo sang pulis, anong ginahimo sang PDEA, without you knowing nga dumaano na sila sang hubra sang ilang solbar sa ginang problema. So, we still have problems on poverty. We still have problems sa aton nga ekonomiya. We are not fully independent as a nation. We need to work hand in hand in solving these problems. Ang unagid, nga we should be like Cincinnatus. Who is the Cincinnatus? A Roman nga mangunguma, plowing his field. In an instant, he was called to lead the Roman army. Pagkatapos sang gera kaging padaogya ang Roman army, he went back plowing his fields. Pinamangkot siya nga away ka nagambisyon nga mangin emperor ka ikaw ang nagpadaog sang aton nga nasyon, Roman.
Roman Empire. Sige, I have done my job. They called me to fight, and now it is time for me to be back in where I belong, to plow the fields. So if all of us will do these things, wala sang personal nga motive para magsolbar sa aton mga problema diri sa aton syudad kag pungsod, I think we will do miracles in our community. So, gani, in honor sa mga sacrifices sang aton nga mga veteranos, sang aton nga mga martyrs, sa aton tanan-tanan, today, ang mahambal ko lang sa inyo nga, kita tanan, in our blood runs the immortal seeds of heroes. We are Pilipino sa isip, salita, at gawa. Good morning to one and all. Honorable Jose Espinosa III, indeed our history is very rich, and we honor our heroes and our forefathers today for giving us the freedom that we so enjoy this 2016. Now for another intermission number, we would like to welcome the ECD Dance Company. aton sining katapos ang Boy Scouts of the Philippines. Halin sa medyo bata-bata, kadto kita sa aton sining medyo may edad na, no? Aton sining elderly. Good morning, Mr. Rogelio S. Moran, Regional Vice President of the Veterans Federations of the Philippines, Region 6. No? Sir, sa subong nag-celebrar kita sang 118th Independence Day sang Pungsod Pilipinas. Para sa mga katapos ang veteran, sir, ano ini ka-importante? Actually, ang importante sa isang Independence Day naton kay halin sa timpo ni Bonifacio hasta subong nga mga veterano. Kay actually sa Republic Act 2640, member pa sang veterans ang mga tao ni Aguinaldo eh. Amo na ang actually ang importante sang Independence Day. Kung wala ang Independence Day, kag wala kita matagaan sa aton kahilwayan, hindi kita makapili sa aton mga bago nga mga government official. The Philippine culture hindi truly makakita is remarkable. wala kita ni subong sang June 12 Now we na will celebration. proceed to the Sir, fireworks ipamangkoton ko lang ang and ipamangkot man releasing ni of the Acting Mayor balloons Kagina. and doves. Are we really free after 118 as years? we request our Duha ka Independence Day speaker itsura and sa our honored freedom guests eh. to be up on stage Actually, for freedom from photos to sovereignty, be yes. taken. Freedom from
economics, no. Once again, we would like to thank you, So ano pa ang dapat natin nga ECD Dance himuon? Company and the Philippine National Ang Police kinahanglan Band for ang supporting us himuon today. lang ni sa mga pumuluyo sa Pilipinas nga to attain economic independence. Okay. Sige, thank you very much kino sa kay Sir Rogelio S. Moran atong sininga katapos ang Veterans Federation of the Philippines this Region 6. Thank you very much, Gid. So nabatian ang atong sining ang panugdaon sa atong sininga katapo man sang Veterans Federation, no. So lain iya ang pananawan sang younger generation, lain man iyang pananawan sang atong sininga younger generation. So dapat may ara pa kita siguro nga massive pagin nga information dissemination kay at this stage ang aton ko kaisa nga mga kabataan, no, nakakalipat na sila sa bot gidi nga hambalon ang bot gidi nga ang meaning no sa aton sini nga pag-celebrar sang Independence Day celebration. Ano gid bala ini ka importante, no? So dugay-dugay ang mati makita sa aton sini nga mga panugdaon sa ibabaw aton ka mga interviewees ato sa mga katapos sa Philippine National Police kung para sa ila ano bala iya ang pag sa ulog sa sini nga Opo, subong nga atong sining officer in charge sa Iloilo City Police Office, Superintendent Remus Canieso. Sir, good morning and happy Independence Day. Good morning, ma'am, and happy Independence Day also. Sir, sa inyo sa mga katapos ang atong sining law enforcer sa uniform iyang sector, ano ang yung sining pag-appreciate sa atong sining kahilwayan? Ma'am, itong Independence Day na sineselebrate natin subong ito yung sa amin as member ng uniform service, being part ng serbisyo nito, dito ang history nag-start kasi we revolt against Spaniards, the Americans. So kami as the uniform service very proud of start and Philippine Constabulary natin and likewise ngayon na part ng independence natin is the uniform service natin. How proud naman sa uniform service, sir, na nagiging part kayo ng independence ng Philippines sa pag-gain ng independence pala? One way na kino-contribute natin dito the gains of the independence as what have the good Vice Mayor have delivered in his message kagina nga ang independence na sinasabi niya right now dito naka-focus na ngayon on the situation sa atong lugar. So kagina sabi niya we have independence dito sa natin sa country but on the problems na nakikita natin sa Iloilo issues na nakikita na parang hindi pa. So we have to push forward and continue the momentum para makuha natin o ma-achieve natin na talagang independent tayo doon. Sabi niya kanina sa poverty, problema sa peace and order, and other related problems in which yung komunidad natin naapektuhan. Okay, thank you very much, sir, and saliwat happy independence. Yes, ma'am. Thank you also. So nabat ito sining officer in charge ng Iloilo City Police Office, no, giving his thoughts as to what Independence Day is all about, the significance ng Independence Day celebration. Upod naman natin subong ang Regional Director sa Philippine Drug Enforcement Agency, Regional Director Paul Ledesma. Sir, good morning and happy Independence Day. Are we really free, sir? Well, first of all, good morning. Happy Independence Day to everybody. No,
Well, we are free as a people, no? But we are not free from the social menaces plaguing our communities, no? Just like all other countries, no, in the world, hindi man kita free from the illegal drug menace. And as what our Vice Mayor Joe Espinosa III said, it should start, no, sa aton nga family, no, because ang aton the culture is that kung wala pa kita na apektuhan, daw sa wala lang sa aton bungog, pero kung maapektuhan na, mareklamo na tadayon kung ano nga wala may ginobra ang mga government institutions or instrumentalities in charge na, no. But what he's trying to inculcate to us is tani before sinada, if we were responsible enough, sensitive enough, na prevent na nato ang mga problema from spreading, especially substance abuse. So kami, we are one in PDEA with the pronouncement of Vice Mayor Espinosa that the campaign against illegal drugs should start from ourselves, our home, no, then spread sa atong community, then eventually we will achieve a drug-free city, a drug-free country. Okay, very well said. Thank you very much, Director Ledesma, sa imo sining panugdaon sa aton sining pagselebrar man sa ika-118 nga kahilwayan sa pungsod Pilipinas. Thank you again, sir. Thank you. So there you have it, no? Ang aton sining mga panugdaon sa aton sining pila ka mga na pa-istoryaman nga mga Ilonggos, no, as to are we really free, no, as a Filipino? Libre bala kita, hilway bala kita. Kag sa gin-mention kagina ni Acting Mayor Jose Espinosa III, no? Well, may sa mga social issues, no problem era pag kita giman nga gamay nga mga dapat i-respond, no, mag-respond kita. Pero hambal niya kagina sovereign, no? Sovereign. So may ara kita nga areas nga free gid man kita and may ara pa kita nga dapat pag-solbahon paghihapon nga mga issues ka mga concerns. Okay, so nagtakop ang aton sining simple nga selebrasyon sang 118th Philippine Independence Day. Kag sa ginhambal kay ina ni Acting Mayor, simple gid siya aton sining nga selebrasyon. Kag kinahanglan nga simple to show nga it is not the garbo, it is the meaning of the event. So I think we have sent the message ang importance ang aton nga pagselebrar sang aton nga Independence Day. Kag that is what is important, no? Kag ipa-inculcate naton kag ipabalo sa aton pamuluyo how important is today, no? Ang aton mayor nagpanginlakaton sa Amerika para lang mag-join sa aton nga American community nga Pilipino sa New York kag sa LA kag sa kwan. So kita diri kinahanglan mahimo man kita sa aton man nga way, and a simple way nga maka-celebrate kita sa aton Independence Day. Sa imo kay na nga mensahe, sir, ginpatpat nimo ang nangin kasaysayan sa Pilipinas. And so ano nga lesson ang makuha naton out of those nga mga nakahanapo before kita na declare as independent from the rules sa Spanish? Meaning sige kuan ko to, gina-emphasize ko to nga para ma-enjoy naton ang independence naton supong linibo ka tawo ang nagpanginmatay diri. Nagmaringin martir sini halin sang tiyempo sang pag-unagid ang pagigbato ng mga independent kita nga hindi kita makonquer from Lapu-Lapu to the Gomborsa, Rizal, Andres Bonifacio, mga general naton, the several rebellion nga ginimo aton kanay Gabriela Silang, kanay Pilipina Guhoy, kadamo pa nga mga nagkalamatay hasta sa sa Philippine-American War, nag-intra kita sa Japanese War, sa Korea, tanan, hasta na sa martial law days, damo na kaladula, up to this present time, nagkarmatay, unaccounted for. Kag subong ini tanan, ginimo nila, kung tanong mo, they became martyr para sa atong tanan mag-enjoy sang amo sini. So kinahanglan we should internalize nga hindi ni overnight nga it just came out from nowhere nga nag-pop up lang kag independent kita. So this is a process which nahimo naton through hundreds of years. So kinahanglan tagagin naton importansya. And today gin-emphasize ko kay Iban mas mayo pa yang magmuling ang mga kabataan naton mag-text, mag-Facebook. They don't even know nga aga-enjoy sila subong
sang ining independensya. So kinanglan i-focus naton kag ginambal ko to nga hindi pa kita truly independent. We still have problems. Problem sa ekonomiya, problem sa kaimulon, kag of course, problem sa droga nga kinanglan gid naton isulbahon para we can say nga mentally, physically, kag emotionally, Sa kabilugan. Independent. Independent kita sa So, ang importante dito nga mensahe, dapat i-internalize naton kung ano ang aton nga ginasaulog subong nga adlaw. Kag, actually, sa akon balang research, sir, no? Di ba may ara kitang Cry of Santa Barbara? Yes. Cry Cry of Balintawak. Cry of Balintawak. Oo. Pero ang diri sa Western Visayas, ang nagsugod gidya sang revolution in Western Yes. Visayas, ang Cry of Santa Barbara, no? Yes, That was oo. November 17, 1898. Yes. And diri man sa Western Visayas, dito gin-raise ang first nga Philippine flag Philippine outside flag, of Luzon. So ay kaduha nga pag-raise ang Philippine flag outside of Luzon, diri natabo sa Plaza Libertad. Sa Plaza Alfonso? Alfonso. Yes. So very significant, Significant ang ini nga ini. ginatindugan Yes. na subong nga lugar because diri gin-raise ang Philippine flag to signify na nga free na kita. No? We're free Yes, na oo. from the Spanish colonization. Whereas, ang Santa Barbara nga flag raising iya, nagasignal pa lang sa pag-start sang revolution. Start ang revolution. Kag kita ka sa last year dito ang National Day naton nga bilog ang presidente sa Pilipinas nagkatugit ang all the ambassadors to give Yes. importance sang aton diri nimo sa syudad kag probinsya sang Iloilo para makuha naton ang ining independence. So pero ang ginahambal ko gina sa mga kabataan bilang nga daw unconcerned. Yes. Kag kung isa mga pamilya di kun hindi gani maiguan ang ila pamilya daw wala lang nga paki, no? So ang independence, this came from an American president nga daw dali na lang siya ma-topple down because ang problema yato sa Watergate bala si Richard Nixon ang hambalyagid sa katapusan niya. Sige, it is only when you're in the deepest valley you can see how magnificent it is to be on top of the mountain. Yes, So, precisely. kung ara ka sa baba ko tanaw nga kun sa way ka kanami gali no. Pero kung ara ka na gani sa pinakadalom gid ka tanaw ka ay kanami gali sa babaw. So amo kinahanglan ang aton attitude na hindi lang ta mag-complacent nga enjoy ta so ay lang kare ko madalo. So we should see to it nga kinahanglan ambigan naton ang ining demokrasya. And we can show this kag ma-internalize natin to is by joining celebrations like this no sa aton mga pumulo. Okay, so madamo gid nga salamat sa Thank you, aton Gid. sining acting mayor. Parting message mo sa aton sining mga kabataan, especially nga nakatanaw subong. So sa aton nga mga kabataan kinahanglan we should be one kay ang hambal ko na ni ang problema ini hindi ni problema lang sa mga tigulang. Problema ni sang aton future leaders, sang aton mga henerasyon nga maabot. So kinahanglan sa inyo palang nga daan ang isagid yang ginapangayo sa inyo para nga magsigi-sige problema naton. We can really say nga independent kita, especially sa droga, is just say no to drugs. Salamat kid. Okay, thank you very much. Ato sining acting mayor Jose S. Espinosa III sa sining nga panugdaon na tuhoy sa pagselebrar sang kahilwayan subong nga adlaw. Thank you very much. Salamat kid. So that was it, Ma'am Perla, in celebration of the freedom that our forefathers had fought hard for. Sa mention ni acting mayor Espinosa, dapat nga internalize, no? Kag dapat kita nga younger generation, dapat gid naton nga hibaloon kung ano kaimportante ang hindi nga selebrasyon subong adlaw. Hindi lang ini para sa mga veterans, hindi ini para sa mga older generation, hindi para sa elderly, kundi para ini sa aton tanan-tanan, especially sa younger generation na ginhambal ni Rizal na pag-asa ng bayan. So ako naman si Perla Lena, salamat sa inyong pag-upod sa aton sa programa subong nga adlaw. Ako naman si Jeneline Villoga para sa Tatak Ilonggo. Malaya ka na Pilipino, kagitingan mo'y isisigaw sa buong mundo. Sa buong mundo, kasarinlan at kalayaan, hinding-hindi pababayaan, taglay ang bagong anyo ng pag-asa. Pilipino aking kapatid, mabuhay ka. Kaharap mo ngayon sa mutsaring pagkikipaglaban, upang kapayapa ay makamtan at magapi ang
kahirapan, susulong kang di pa pipigil.